Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Ang Sipalay City sa Negros Occidental may pinakamadamo nga na-record nga casualty bangod sa bagyo nga Odette. Padayon sa gihapon ang pag-recover sa mga bangkay. Tubig ang nagapanguna nga kinahanglan sa karon sang syudad. Yaring report. Ang Barangay Hill Montilla sa Sipalay City ang isa sa mga tuman nga nahalitan sa bagyo nga Odette. May mga pamalay nga yara sa higad lang sang suba. Pag-awas ng tubig sa suba, nagsulod ini sa mga pamalay. Ang iban nagkalaanod. Si Teresito Balion may mga bagra sa nagkalilaing nga parte sang iyang alawas. Ginistorya niya kung paano siya nakaluwas sa pagkaanod sa suba nga halos 4 kilometro ang kalayon sa iyang nga balay. Ginigta nila sang iyang anak ang ilalawas sa mga containers ng tubig para maglutaw. Kadasig kapalod, 5 minutes lang guro. Alin na guro sa balay ko mga 4 kilometros. Nalbugan namon. Why gani 5 minutes lang. Sinida Borido 3 na kaadlaw nga nagapangita sa iya 6 ka mga himata. 2 niya ka mga utod kag 4 ka mga hinablos ang namising matapos ang bagyo. Wala sila nagauntat sa paglibot kay base pa lang makita na sila. Anong sila sa bumising? Oo. Wala pa nakitaan? Damo na patay, hindi man amo. Mayroon na sa mga nakitaan niya patay? Arabag ulang na ako, pag-ugsukan ng anay. Din talpi? Pagkabugan ka, hindi man amo. Alayo pa? Tayo, hindi man amo. Ang ini nga magbayaw, nagupod sa mga rescuers sa pagpangita sa ilang nga iloy. 7 sila nga nagkalaanod. Nakaluwas ang 6 sa ilang nga himata pero ang iloy nga si Jonolita Amaro ang wala na makitaan pagkatapos ang bagyo. Ang 5 nakasangit, ang 2 sa lubi, ang 3 nasangit sa Jimelina, Tipentry. Mo, isa na. Ang isa na ning missing sa buong. Sa lamising nga nakita naman namon ang Si nanay mo ning missing. nanay ni Tio. Nanay ni Tiyo. Bala mo na yung missing? Lola naman yun sa wang. Lola. Sunod kay Jonilo Bugtae, ang pamuno sa Public Safety and Sipalay Emergency Assistance and Rescue Services as of December 20, 2021. 17 ang nagkalasapwan nila nga patay kag 17 man ang missing. Ginapaabot pa nila nga madugangan pa ini. So, we have to expect pa kami mga kami mga additional pa na mga missing kay wala pa gid naton ang ibang mga area na sulod mo. Wala pa malapot. Wala pa gid naton malabot So, sa subo. possible ka mayroon pa madugang. Yes, may possible pa na may ara madugang. Sunod sa officer in charge sa Sipalay nga si Ivy Gallanero, ginakulang man sila sa mga tao kay pati ang mga empleyado sang syudad, mga biktima man sang bagyo. Pero ginatingwaan nila sa gihapon nga mahatagan sa relief goods ang mga pumuluyo. Tanan sila, guba balay, wasak ang wasak ang mga ti. Ilang na naman sila sang pamilya nila. So kami lang nagabulos-bulos diri kung makaya namon. Sang Domingo, nagdala ang Digicast Negros ang inisyal nga bulig sa syudad, mga loaves sang tinapay gikan sa Mercy, bugas gikan sa Rotary Club of Bacolod Central kag alcohol. Si Mayor Gina Montilla ang nagsilinga ilimnon nga tubig pati na construction materials ang sa karon labi nila nga kinahanglan. Drinking water. Ito yung pinaka-importante. Yes. Ang food, ara, kadamo Di food. makuhaan lang. Kadamo pala yan naghahatag. But usual the usual ba yan? Sige. We'll relay the message. Taning iba na LGU, makahamot, mga nipa.